Iloilo City ang title holder sa may pinakamadamong kadalagan sa Aliwan Festival kung diin nagdangat na sa 7 ang ilang kampyonato. Ginpatigayon ang dinagyang send-off ceremony sa Tribo Panay nga mao magrepresenta sa Iloilo City sa Aliwan Festival. Suno kay Alan Tan, presidente sang IFFI, ginapaningin bulahan nila ang Tribo Panay kagpaday ng ilang paghatag sang suporta. Nahibaluan nga ang Tribo Panay sang Fort San Pedro National High School ang naging kampiyon sa dinagyang festival nga ginhiwat sa tinirigdan nga Enero. Target sa Tribo Panay nga makuha ang ika-8 nga kampyonato sa Aliwan Festival nga hiwaton sa Hunyo 29. Report nagikan sa syudad sa Iloilo sa K5, Jenny Kauyo para sa kampyon nga balita sa serbisyo publiko kag kaninawan sa K5. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.